Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Duha patay sa pagpaniro sa Barangay Alihis sa Bacolod. Isa sa mga biktima, minor de edad. Tatlo ka mga obispo nagapanawagan sa transparency sa signature campaign para sa charter change. Halan Dumont Tower, plano nga pasigangon liwat ang City Engineers Office. Proposal sang Kawayan LGU nga buhion ang daan nga puerto sa Banwa, tun-an sang probinsya. Tag sa good vibes, kadtuan ta ang kilala nga Sopawan sa Bago City sa Tripig ni Romeng. Kag teacher, nagapanguna sa pagdala sa edukasyon sa mga conflict-affected communities sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, shear line nagadala sa nga pag-ulan sa Visayas. Wala sang weather disturbance nga na-monitor ang pag-asa sa sulod kag sagwa sang Philippine Area of Responsibility sa karon. Pero ang pag-ulan ang dala sang shear line o kunang pagtabo sa mainit kag matugnaw nga hangin kag sang localized thunderstorm. Sunod sa pag-asa, maka-eksperyensyang isla sang Negros sang magalumon nga kalangitan nga may upod nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob. Damlag pa, ginsiling sa pag-asa nga posible may isa ka bagyo nga magasulod sa Pilipinas sini nga bulan sang Enero. Pero sa ilang monitoring sa karon, gamay na lang gid ang tsansa nga may makasulod nga bagyo sa Pilipinas tubtob sa katapusan sang Enero. Sa number 9, pag-revive sang daan nga puerto sa Banwa sang Kawayan ang ginaduso. Ining isa sa ginalantaw ni Kawayan Mayor John Ray Tabuhara nga ipatuman sa tinutuyo nga mapaayo ang pagsanyog sa negosyo kag ekonomiya sang Banwa. Ang daan nga puerto nga iya sang Maricalo Mining ang napahamtang sa Barangay Bulata. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, nahangpan niya nga nagapangita ang alkalde sang pamaagi para sa pagsanyog sang iya nga Banwa. Suno sa gobernador, kinahanglan anay nga tun-an ang tikang, labi na nga may stake pa ang Maricalo Mining sa among nga puerto. Suno sa gobernador, nagaugyo ng probinsya sa pagpursu sa among nga plano. Yes, there is that proposal, and si Mayor Tabohara naman is looking for ways to really improve the economy, of his town, and having a port is one way, of generating income. But as I said, we have not decided what to do with that. I would like to think that Maricalo still has a stake in that port. So we will have to study that. But the provincial government is in agreement, to pursue that rehabilitation. Sa number 8, City Engineers Office ang mag-a-assess ng kahalitan nga natuga sa Halan Dumont Tower sang pagpangawat sa tuyo nga liwat ini mapasiga. Sa inisyal nga pagpangusisa sa City Engineers Office, hindi maglubo sa kapin 200,000 pesos ang mga nadula nga electrical equipment sang ginkawatan sang wala pa makilalan nga persona ang Halan Dumont Tower sang Oktubre sang nagligad nga tuig. Hasta karon wala na mapasiga ang tower. Suno kay Engineer Lobena Ceballos ang OIC sa City Engineers Office, ila iga-assess ang kahalitan sang pagpangawat sa tuyo nga liwat nga mapasiga ang Halan Dumont Tower. Kapin 4.8 million pesos nga pondo nga gingasto sa construction sang tower, nagalabot sa 989,000 ang electrical works. Ginpa-review na ni Mayor Albi Benitez ang mga CCTV nga malapit sa tower, agud nga makilal-an ang responsable sa pagpangawat. I think i-recommend nga if we can have a design or i-redesign or whatever nga, or is as is lang kay
ang may designer gina sang architect, so we need to respect sang design niya kay di ba gin libreto mo ang design niya. So I need to consult also man ang designer. Sa number 7, anyos nga high-value individual ang nadakpan sa makuan sang malapit tunga sa milyon ka pesos nga balor sang iligal nga droga. Arestado ang isa ka high-value individual sa drug bypass operation sa Purok Gupyo, Barangay Villamonte, Syudad ng Bacolod, kainas ang kaagahon. Ginkilala kay Dennis Ian Cardenas, 33 anyos ang nadakpan. Nakuha sang City Drug Enforcement Unit kag Bacolod City Police Station 4 kay Cardenas ang 3 ka mga heat-sealed transparent plastic sachet nga may suspected shabu nga nagabugat sang 65 grams kag nagabalor sang 442,000 pesos kag mga non-drug items. Detained sa Bacolod City Police Station 4 si Cardenas kag pasakaan siya sang kaso nga pagsupak sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 6, motorcycle rider patay matapos mabunggo sa salakyan nga naga-U-turn sa Circumferential Road sa Bacolod. Patay si Reggie Juntarciego, 27 anyos, matapos makabunggo sa isa ka Nissan Patrol sa Banga Tinago Circumferential Road, Barangay Alihi, Syudad sa Bacolod, pasado las 8 kainas ang aga. Ang driver sa Nissan Patrol ginkilala sa kay Jefferson Lumampao, 36 anyos. Sunod sa kay Police Captain Andy Ofalia, ang station commander sa Police Station 7, gikan sa Barangay Alihi si Juntarciego, kag pakadto ini sa Barangay Handumanan nga direksyon kung sa diin ini nagatrabaho. Hinali na lang nga nag-U-turn si Lumampao agud magpadulong sa emission center apang nabungguan sa motor ang nawala nga bahin sa salakyan, gani nagtabog ang motorcycle rider. Ginhingagaw padala sa ospital ang biktima apang ini ang ginbawian sang kabuhi bangod sang pilas sa ulo. Ang driver sa salakyan ang gindetain naman sa Police Station 7. Gapundo ni ang ang Nissan Patrol kaga nali lang na nag-execute sa U-turn balik facing sa south mo. Okay. Execute sa U-turn para magbalik. So happen nga dasig ang single nga motor kaga mo to na igo niya. Pero gulpi siya allegedly do gulpi siya nagliko lang. Do live lang na clear. Sa number 5, Mayor Albi Benitez buka sa iban pa nga mga manufacturers ang Egypt nga interesado magbaligya sang mas barato nga unit sa Bacolod. Nag-abot ng 2 pa ka mga electric jeepney nga himo sang Jiangsu Fengshuan New Energy Power Corporation sa Bacolod. Napulo pa ka mga units sang e-jeepney nga ginbakal sang Transport Cooperative ang natala na mag-aabot sa madason nga simana. May 2.2 million pesos ang balor sang e-jeepney unit. Mas mataas ini kung ikumparar sa masobra 1 million pesos nga himo sang local manufacturer. Gani si Mayor Albi Benitez, handa nga magbaton sang dugang pa nga mga manufacturing company nga luyag magbaligya sang electric jeepney sa syudad. Sa karon ginihikot naman sang syudad ang pagtukod sang charging stations nga gamiton sa tion nga mag-inabot na ang mga e-jeep sa Bacolod. All of this will be market driven. Right? So kung sino mas tahom kag mas barato kag mas mayo ang performance nila, I'm sure the public or the market dito yan mabakal. So they have to understand nga kung they cannot be competitive and at par sa mga iba nilang mga competitors, hindi sila ka baligya. Sa number 4, Kawayan Mayor John Ray Tabuhara ang magapa-re-elect sa 2025. Ang iya nga plano ang iya gintuad sa katapos ng media sa Huwebes magasulod para sa iya ikatlo nga term si Tabuhara sa masunod nga pinili ay iya man ginsiling nga siya ang bukas sa sinuman nga maga-challenge sa iya sa mayoralty race. Wala man sang may makapugong sa kung sinuman ang luyag nga magpapili batok sa iya kay ini ang kabahin sang demokrasya suno sa alkalde. Samtang nagapabilin nga neutral si Tabuhara sa tunga sang ginaduso nga charter change pagi sa People's
People's Initiative. Hindi siya makasiling nga siya ang nagapabor o kung nagapamatok. Kung maglagda ang mga pumuluyo, dapat tugutan sila kag kung hindi man pagpuwersahon. Yes, ako as mayor, no, ready man ko anytime. Anyway, hindi naman na mapunggan ang gusto magdalagan, demokrasya ni. There was a time gani nga may nagdalagan sa akon, gabligya pito-pito. Hindi ko man siya mapunggan. So, sige, go. At least, makita tagi kung plangga batas ang tao rin hindi na. Sa number 3, 3 ka mga obispo sa Negros ang ginagapakamalaot sa ila ginakabig unethical practice sa pag-amend sa Constitution. Nagapanawagan man sila sang kamatuoran kag transparency. Sanday Bacolod Bishop Patricio Buzon, Louis Galvines ang kabangkalan kag Gerardo Almenasa sang San Carlos sa isa ka joint statement ang nagsiling nga yara na naman sa crossroads ang pungsod sa tunga sang ginaduso nga pag-amend sang Constitution kag malapnagon nga signature campaign. Kinahanglan suno sa iyang transparency sa tunga sang ginaduso nga People's Initiative. Ilagin siling nga wala mahibaluan ang sa likod sini lakip ng source ang fund. Rason nga hindi madula ang pagduwa-duwa sa among lihok kag kun bala matuod gid man nga People's Initiative ini. Ginapakamalaot man ang unethical practices sa pagtipon sa mga lagda. Ang mga report suno sa ila kaangay sa paggamit sang social assistance para makakuha sa mga pirma ang makatulublag. Samtang para kay Governor Eugenio C. Lacson, kung may kasubo nga mga report o kung aligasyon, ining dapat nga mapamatudan si Lacson ang nagasuporta sang pag-amend sang economic provisions sang charter change ayhan paagiman sa People's Initiative, Constitutional Convention o kon Constituent Assembly. That is something that they have to prove naman, no? If they have strong evidence to prove that, then they can present that to COMELEC, no? I also would like to hear also from the church if there is a need to amend the Constitution ever, no? Because we always talk about economic provisions. Does the church agree to that? Is there a need to amend the Constitution to improve our economy? Sa number 2, masobra sa 180 ka mga CCTV units ang plano nga iga-install sa Bacolod LGU agud tumapasanyog ang kampanya para sa peace and order kasubong pagresponde sa mga emerhensya. Sini nga bulan sang Pebrero ginapaabot ni Mayor Albi Benitez nga matapos ang kontrata para sa construction sang command center nga itukod sa Barangay Takuling. Upod sa unsolicited proposal sang proponent sang proyekto ang control center para sa masobra 180 ka mga CCTV unit nga natala na iga-install sa mga kabarangayan sa syudad. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., ang DRRMO ang magadumala sang command center. Gani ginalauman nga mas mapasanyog ang kampanya sa peace and order, lakip na sa pagresponde sa emerhensya. Sa buligman sa mga CCTV, ginapaabot nga mapahaganhaga na posible pagluntad sa krimen, kabahin na diri ang kinawatay. May 2 billion pesos ang pondo para sa construction sa command center, paagi sa joint venture agreement sa tunga sang syudad kag proponent sang proyekto. Ito ang na-discuss sa mga sobra 180 plus na CCTV. Oh. Na kamera sa bilog na sa daw amo tong initial nila na ma-cover din ang Bacolod. Daw can identify na to nila mga lugar na di mabutangan CCTV. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Isa ka menor de edad kag amay sa iyang best friend ang ginpangtiro kag napatay sa barangay Alihis, Huwebes sang kaagahon. Gikan sa ilimnan, ginlagas sila sang mga sospek nga sakay sa auto kag motorsiklo kag ginpangtiro. May report si Romeo Subaldo. Kwan ko na lang ang bulingon kasi
Ginatingwaan ni Christopher Mudihar Sr. na magpakabakod samtang ginalantaw ang bahin sa Circumferential Road sa unhan sang Bangga Metal sa Alhis kung saan gintirong 16 anyos nga junior pasado las 2 sang kaagahon sang Webes. Nag-upod ang iya anak sa amay sa iya best friend nga si John Paul Montaño. Dugay-dugay, nagsindi na siya sang kandila, nagduko kag nagpamensar sang madalom. Luyag niya may baluan kung sino ang nagpatay sa iya agot nga anak. Alas 2 pa sang kaagahon na patay ang iya nga anak, pero las 10 na siya sang aga, nakabaton sang impormasyon, parte sa natabo sa iya nga bata. Mali, ang nakapanugin sa akon, ang display niya man. Oo. Kay may nakapabalo na to sa ila. Igo ko yan nakabalo ya. Alas 10 na yan sa kaina, sang aga. Adlaw na? Adlaw na yan kaya. Pero natabo, alas 2:20 pa ha. Pagahon ko no? Ang iloy nga si Jennifer Cortez, ginahimutaran ang litrato sa crime scene. Ginpreparahan niya na ang ginapangayo ni Christopher Jr. nga kuntani makahanda sila sa iya ika-17 nga kaadlawan sa Marso. Ready na to daan ngayon ganda tani siya. Ino ganda para sa 17th birthday niya. O kaya ba niya wala isa ko na ginalutuan. Ipipirahan mo tani, ma'am. Nga lang preparahan sa isa mga utod ya. Suro sa hepe sa Police Station 7 sa Bacolod nga si Police Captain Andy Ofalia, base sa CCTV footage, isa ka auto kag isa ka motor ang naglagas sa motorsiklo sa mga biktima nga naggikan sa isa ka ilimnan sa Barangay Mansilingan. Pag-abot sa lugar sa insidente, ginpaulanan ang duha sang tiro gamit ang 9mm pistol kag 45 caliber pistol. Duda kami nga ginamanmanan na sa daan, ginaplanuhan na bla. Kay sa CCTV coverage nga nakuha namon dito, dasig ang lagan sang ano sundan na yung motor kang salakyan. Dasig na mo do makita nga consciousness ang biktima ta nga ginasundan siya. Suro sa pulis, may mga record na sa pulis ang 35 anyos nga si Montaño sa pagpanakit kag pagpalupok sang armas. Ining isa sa mga ginalantaw nila nga motibo sa pagpatay sa duha. Posible man kuno nga nadalahig lang ang minor de edad sa pagpatay sa kay Montaño. Sa record dire sa station from 2023 and prior years, namo siya may mga gintiro siya, may ginpalukpan na armas, kag may ginkastigo, and so something among yung mga cases. Si Montaño ang anay job order worker sa Bacolod, samtang ang minor de edad naman isa ka grade 11 student. Parayan na paglantaw sa PNP sa mga CCTV cameras halin sa ilimnan, padulong sa lugar sa pagpaniro para matumod ang mga sospek. Kagyari naman ang pabalo namon sa inyo nga pampa-good vibes sini nga weekend. Mahilig ka bala magkaon sang siopaw, sang mami, batchoy o kun lomi. May baligyaan nga sigurado magustuhan mo gid sa Bago City. Mayari diri sang siopawan nga nagaproduce sang 500 ka mga siopaw sa kada adlaw. Kag naga-deliver pa sang siopaw sa Malacañang. Kaserve pa sang mami batchoy lome kag siomay. Ato nini tultulon buwas sa tripping ni Roming at 10 a.m. Kag isa ka senior high school teacher, ginpangunahan naman ang kampanya sa pagbabasok sang edukasyon sa mga conflict-affected communities sa probinsya. Upod sa iban pa nga mga student volunteers, nangisog sila agud matagaan sang paglaom ang mga kabataan sa mga kaumhan. Aton siya kilalahon sa baganihan sa Sunday at 10 a.m. Barbs, grabe, halin sa Bago kadto sa Malacañang dala siopaw. Dawgin gutom dito actually Nick pagtambal nga siopaw. Kag may lumi pa kag siomay. Kag sa baganihan naman Barbs, saya ka high school teacher no. Ginpangunahan ang pagbabaskog sa edukasyon ilabi na sa mga kaumhan diri sa Negros. Aton man na ay baloon kag kilalahon sa baganihan sa Sunday. Kagamuyad tong napulo ka mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfid. Happy weekend!